Kag sa number 1, mga cracks nakitaan sa pila ka building sa Sipalay kasunod sang linog. 5 ka building sa isa ka eskwelahan unsafe. Kasunod sang 5.1 magnitude nga linog nga na-record sang Martes sang aga sa Sipalay City, tension na cracks kag hairline cracks ang na-report sa ginpatigay nga damage assessment sa City Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa Hill Montilla National High School may mga tension cracks nga nakitaan. Nalakip sa recommendation amo ang pagpaiway sang paggamit sang 5 ka building sini until further notice. Ini ang ginbutangan sang unsafe area sign. For assessment naman ang iban nga mga hairline cracks nga ginreport sa People's Hall sa Barangay Mambaruto kag sa Health Center sini. Kasubong man ang tension cracks sa Agripino Alvarez Elementary School. Wala naman sa may ginreport nga iban pa nga damage. Yara sa Intensity 3 ang nabatsyagan nga linog sa Sipalay City. Tigayon nga ginpagwa ang mga estudyante. Sa Cabancalan City, gin-evacuate man kahapon ang mga estudyante. Suno kay Junilo Bogtae, ang DRRM coordinator sa Sipalay City, may pagpangusisa man nga ginpatigayon sa mga taytay kaga puerto. Maga-coordinate sila sa DPWH sa pag-assess ang structural integrity sa mga building, labi na ang sa mga eskwelahan. Samtang nagapanawagan naman si Governor Eugenio Jose Lacson sa pagpangamuyo nga mapaiway na pagbuntad sang linog sa probinsya o kung sa diin man nga bahin sang kalibutan. Iyaman ginpangabay nga ilakip sa pag-ampo ang recovery sa mga apektado sang linog sa Cebu. So ang isa nga ginaano namon is ma-request lang man to sa sa DPWH to assist the integrity sa aton nga mga building, labi na gid ang aton nga mga school building. Sa aton mga kasibadwa diri sa Negros, mga muyo gid nga hindi matabo ang earthquake diri sa atong probinsya or any part of the world, so I think prayers will be the strongest weapon against an earthquake, so padayon na ta mga muyo na hindi matabo dire kag mga padayon man ta mga muyo sa mga biktima dito sa Cebu na makabalik sila sa normal.